Local Chief Executive sa Western Visayas nagsinapol online kaupod ang DOH kag PhilHealth. Capiz Provincial Health Office ginkumpirmar ang bag-o nga kaso sang Delta kag Alpha variant sa probinsya. Balita Caritas, bago nga pastoral letter sang CBCP nagaganyat sa mga tumuluo sa pagtatap kag pagprotehera sang dunang manggad. Para sa mga detalye sang aton nga balita, una nga balita nasyonal, nagtaas na sa masobra isa kagatos ang mga nalatnan sang COVID-19 sa Hospicio de San Jose sa Metro Manila, kagkatunga sang sininga numero ang halos mga kabataan. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Nagtaas na 103 ang nalatnan sa COVID-19 nga balatian sa Hospicio de San Jose. Halos tunga ang numero sa mga nalatnan ng mga kabataan. Suno kay Sister Cora Evidente, administrador sang nasambit nga homeless shelter, ang nauna nga batch sang 29 ka mga individual nga nagpositibo ang sa karon makabig nga recovered cases. Na matapos ang confirmatory test nga ginalauman nga magwa sa masunod nga adlaw. 49 sa mga kabataan ang nagpositibo kung sa diin sa karon ang naka-isolate sa ila nga mga dormitories. Ginpahayag dugang ni Sister Evidente nga yara ang mga ini sa stable nga kondisyon. Nagpasalamat man ini sa tanan nga nagpalabot sa mga donasyon, ilabi na sa mga kabataan. Madamo sunod diri ang mga individual ang nagpadala sang bulig pinansyal kag nagpalabot ini sang iya hantop nga pagpasalamat. Samtang duha naman sa mga senior citizens personnel sang nasambit nga Catholic Social Welfare Organization ang nagakinahanglan naman nga dalon sa mga ospital. Dugang pa sang administrador, 262 sa talatapan ang fully vaccinated na, samtang 20 ang wala pa na bakunahan bangod man sa pagpositibo sa mga inis sa balatian. Padayon naman sunod diri ang pagbato nila sa mga dugang pangabulig kag pwede mapadala sa security office sang talatapan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Madamo nga salamat, Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Samtang liwat nga nagpaidalom sa self-quarantine si Vice President Leni Robredo matapos nga ma-expose ni sa isa sa mga staff sang iya opisina nga nagpositibo sa COVID-19. Suno sa anunsyo ni Robredo, pinaagi sa iyang official Facebook page, nagumpisa ini nga mag-isolate kagahapon matapos nga may balaan nga nagdevelop ang sintomas ang nasambit nga staff. Dugang pasini nangin very close contact siya sa nasambit nga persona, rason nga padayunon sini ang iya quarantine sa sulod sang 14 ka diyas bilang pagsunod sa health protocols. Nakaschedule naman ini nga magpakuha sang RT-PCR sa Lunes, sakto sa ikapitong adlaw matapos sa pinakaulihi sini nga exposure. Gilayon naman sini nga gincancel ang mga nauna nga schedules kag nagpangayos ang pasaylo sa mga hindi nga makatuan nga aktibidad apang sunod diri padayon ang iya pagpanrabaho samtang yara sa ilang panimalay. Sang nagligad nga semana matandaan nga nangin nga madamos ang nangin aktibidad ang Office of the Vice President kaparehas sang pagpanagtag sa mga relief goods sa mga biktima sang baha sa Balanga, Bataan, pag-turnover sa mga tents sa DOH Treatment and Rehabilitation Center sa Bataan, delivery sa mga personal protective equipment kag bulong sa mga ospital sa Metro Manila kag distribution sa mga hygiene kits sa Quezon City. Samtang liton kita sa balita regional, na record sang Department of Health ang pinakamataas nga numero sa mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo sa sulod sang isa ka semana subong nga bulan sang Agosto. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, hibalo naton sa report ni Alagad Liza Generale. Umpisa nga nagsugod ng COVID-19 nga pandemya sa Morbidity Week 34 nga napetsahan Agosto 15 to 21, na record sa probinsya sang Iloilo ang pinakamataas nga kaso sang nalatnan sang nasambit nga balatian sa sulod sang isa ka semana. Suno sa datos ng Department of Health Western Visayas, nagdangat sa kabugusan nga 1927 ang mga bagong nga kaso sa isa ka semana, kung sa diin mas mataas ini sang 600 ka mga kaso kumpara sa mga nauna nga semana sang Agosto.
Nakarecord sa mga mataas nga kaso ang mga Banwa sang Uton nga may 153 ka mga kaso. San Joaquin nga 136, Santa Barbara 129, Fabia 109, kag syudad sang Pasig nga nakabalhag naman sang 75 ka mga bag-ong nga kaso. Ginatudlo naman ni Dr. Maria Socorro Colmenares Quinion, acting head sa Provincial Health Office, ang paglapas sa mga public minimum health standards nga mayor nga rason sa liwat nga pagtaas sa mga COVID-19 infections sa probinsya. Nagapati man ini nga mayara na sang community transmission sang Delta variant sa probinsya bangod sa nagapadayon nga surge sang mga kaso. Ginpahayag man sini nga sang Agosto 13, nagpadala ang probinsya sang 192 specimens nga mayara sang high viral load sa Philippine Genome Center o kon PGC sa Metro Manila para sa genomic sequencing. Sa mga nasambit nga numero, 28 ang nakumpirmar nga positibo sa mga variants sang Delta, Alpha, Beta kag P3. Liwat man sini nga ginpahanumdum sa mga barangay officials kag Philippine National Police nga hugton ang pag-implementar sa mga health protocols, ilabi na ang pagban sa mga social gatherings. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. Samtang sa dugang nga balita regional, makabig na sa karon sang Department of Health nga low risk ang ang lugar o kunang syudad sang Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental bangod sa pagnubo sang mga numero sang average attack rate kag subong man hospitalization rate sang duwa ka mga lugar. Ibalo nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni alagad John Rafael Fabrigar. Ginhingalanan ng syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga low risk sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19 sunod sa Department of Health Western Visayas Regional Office 6. Sunod sa datos ng ahensya, nagnabuo sa 1.6 per 100,000 population ang daily average attack rate sang probinsya. Mas manabuo sa nauna sini nga ADAR sang Hulyo 21 tubtob Agosto 3 nga 1.76. Dugang padiri yara man sa low level o kon alert level 1 ang COVID-related hospitalization rate sang probinsya. Sa pihak nga bahi, nagdubo man ang ADAR sa syudad sang Bacolod, gikan sa 6.8 sa nagligan nga duha ka semana sa 5.99 na lamang subong nga semana. Samtang, yara pa sa alert level 2 o kung moderate ang healthcare utilization rate sa amat-amat kapag nabuo sa mga kasos sa COVID-19. Habang sang Lunes, Agosto 23, liwat nga nakawalhag sa dugang nga duha ka mga kasos ang Delta variant ang syudad, rason nga nagtaas na sa ang record sa malatnan sini. Ginkumpirmar ni City Administrator M. Ang, Executive Director sa Emergency Operations Center, kung sa diin suno sa iya pahayag, ang mga nasambit nga kaso ang mga 6 ka bulan nga lapsag, gikan sa Barangay Bata kag ang 45 anyos nga lalaki, gikan sa Barangay Villamonte. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, ang probinsya sa Negros Occidental ang mayara pa ng 645 active cases, samtang 990 naman ang mga aktibong kaso sa syudad. Alagan mo sa pagtuo ag pagserbisyo, John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Sa mga balita lokal, nagsinapol subong nga adlaw pinaagi sa online meeting ang mga local chief executives ng Western Visayas kaupod ang Department of Health kag PhilHealth. Ibalo nato na ang detalye sang sining nga balita sa report ni alagad John Kenneth Fabrigar. Nagsinapol ang mga local chief executives sa bilog ng Western Visayas, kaupod ng Department of Health kag Philippine Health Insurance Corporation sa kagaina sang aga. Isa sa mga nangin mainit nga topiko sa nasambit nga aktibidad pinaagi sa Zoom meeting, amo ang kaangtanan sa delay nga pagbayad sang Philippine Health Insurance Corporation sa mga ospital sa rehiyon. Bangod sini, naatagan man sa kahigayunan si Capiz Governor Esteban Evan Contreras kag ang iban pa nga mga lider sa mga banwa kag probinsya nga mababutsyag ang mga kinahanglanon sa mga ospital, ilabi na sa sining panahon sang pandemya sa igabayad sang PhilHealth.
Kaparehas ang tanan, nagapilar man ang gobernador nga kung mahimo matigayon na nga mabayaran sa talatapan ang delay, bangod man sa dako nga pagkinahanglan sini sa mga ospital kag mga pasyente nga nalatnan sang balatian. Kaupod sa nagpakigbahin sa online meeting sanday Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, Province of Iloilo Governor Arthur Toto Defensor, Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia, Guimaras Governor Samuel Gumarin kag mga representante sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabricar, 88.1 Spirit FM. Liton kita mga kaalagad sa balita lokal. Ginkumpirmar sang Capiz Provincial Health Office ang dugang nga mga kaso sang Delta kag Alpha variant sa probinsya. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Real de la Rosa. Ginkumpirmar sang Capiz Provincial Health Office ang bag-o nga mga kaso sang COVID-19 tugas sang Delta o kon Indian variant sang SARS-CoV-2 kag Alpha o kon UK variant sa duwa ka mga kapisnon. Sandig sa official press release sang talatapan nga ginapamunuan ni Dr. Alex Nolasco nga napetsahan kahapon nga adlaw Agosto 24 sa datos nga gipadala sang University of the Philippines Philippine Genome Center ang manasambit nga pasyente among 16 anyos nga lalaki, residente sang Banwa sang Dumaraw, ginkuhaan sang specimen sang nagligad nga Hulyo 27, kag kumpirmado nga nagpositibo sa Alpha variant. Ginakabig ini nga local case bangod wala ini sang history of travel apang nangin close contact sang nauna nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang positibo naman sa Delta variant ang 84 anyos nga lalaki kag residente sang Banwa sang Panay. Wala man ini sang history of travel apang nangin close contact man sang nauna nga nagpositibo sa COVID-19. Ginpadala ang specimen sini sang nagligad nga Hulyo 30. Ginatag sang PHO nga manasambit nga individual ang nakarecover na sa Agosto 12 kag 13. Nagpakig-angot na ang ahensya sa mga nagakasanto nga local government units para sa pagpatigayon sa mga nagakaigo nga pagsulundan. Suno sa ahensya, lauman nga ginaubra sang gobyerno ang tanan kaupod na ang bulig sang 17 ka mga local health offices, napulo ka mga ospital, kag duwa ka mga molecular laboratories sa probinsya nga mapadasig ang regular nga request ni sa whole genome sequencing procedures sa mga kwalipikado nga pasyente sandig sa criteria nga gintala na sang Department of Health. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Spirit FM. Samtang sa balita Caritas mga kaalagad, nagpagawaso karon sa bago nga pastoral letter ang Catholic Bishops Conference of the Philippines kag nagaganyat ini sa mga tumuluo sa pagpasangkay dokon pagtatap sang pagproteher sang dunang manggad sa pagselebrar sang Season of Creation. Para sa detalye sang sininga balita, hibalo naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Nagpagawa sang pastoral message ang Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa selebrasyon sang Season of Creation 2021 subong nga Setyembre nga may tema nga A Home for All, Renewing the Oikos of God. Sa pahayag ni CBCP President Davao Archbishop Romulo Valles, ang kalibutan sa karon nagapangatubang sa nagkalain-lain nga peligro nga amo ang nagaguba sang aton palibot dala sang pagbag-o sang panahon subong man sa aton kahimuan nga mga tawo. Nagalaom sa karon si Valles nga sa selebrasyon sang tuigan nga Season of Creation, mangindalan ini sa pagpasanyog sang aton responsibilidad para sa kaluwasan kag insyakto nga pag-atipan sang aton nagaisahanon nga pulian. Samtang ginapangabay man sang arsobispo ang tanan nga pangamuyuan ng matawhay kag maayo nga resulta sang pagahiwaton nga United Nations Conference o kon COP15 kag UN Climate Change Conference o kon COP26 nga may pareho nga tinutuyo nga mahatagan sang sabat ang problema sa palibot ilabi na ang pagbago sang panahon. Pagahiwaton sa bugos nga kalibutan ng Season of Creation, umpisa sa una nga adlaw sang Setyembre tubtob Oktubre 4, kadungan sang kapistahan ni San Francisco Assisi. Apang diri sa Pilipinas ginpalawig ang selebrasyon tubtob sa ikaduwa nga Domingo sang Oktubre, kadungan sa selebrasyon sang Indigenous People Sunday. Subong nga tuig ang ikasyam nga tuig sang nasambit nga aktibidad diri sa Pilipinas, kung sa diin kadungan sini ang ika-6 nga tuig sang World Day of Prayer for Care of Creation nga gindeklara sang Santo Papa Francisco sadtong tuig 2015.
kasunod sang ginhiwat nga paghalad sang pangamuyo sang Orthodox Church nga nagumpisa pa sang tuig 1989. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Nabatian mga kalagad ang mga detalye sa mga balita subong adlaw sang Miyerkules, Agosto 25, tuig 2021, gikan diri sa Hulot Balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton yung mga news correspondents kag volunteers. Oras nato mga kalagad, alas 5:59. Kagkutob na lamang dire ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa tanang nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasak Special Coverage. Sa pangalan sang 88.1 Spirit FM Broadcast Station team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton nga Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton nga Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, aton nga mga Technical Directors Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Wego, kag Partner Technical Alagad Maria Jean Lorin Balgo. So kung naman ang inyo nang inalagad, alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni sa Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kasak Special Coverage. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever.